Sa Good Vibes Negros Anon Queen Pageant, ang ginpatigayon sa Negros Oriental sa tunga sang pandemic. Ini ang ginpatigayon online. Ang pinasahi pa kay wala sang make-up ang mga kandidata. Yaring report ni Marcian Muico. Wala man sang madamong audience nga naghugyaw sa palibot, nangin madinalagon sa gihapon ng paghiwat sang Grand Coronation Night sang Negros Anon Queen 2021 sa Negros Oriental. 25 ka mga Negros Anon beauties ang nagpaindis-indis kag nagtiglawas sang ilatag sa ka mga banwa kag syudad. Online lang ang pageant, wala sang live audience kundi ang mga tumalanaw ang nagtutok lang sa live sa Facebook. Pinasahi man ang ining pageant nga gintawag #NoFilter Negros Anon Queen 2021. No filter bangod sa ang mga kandidata ang wala na ka makeup kag ilaging pakita ang authentic o kunang matuod nga kaanyag sa isa ka Negros Anon nga wala sang kolorete sa guya. Sa opening, isa-isa nga nagrampang mga kandidata nga nagatiglawas sang ilang nga mga LGU kag ila man ginpakita kung paano magsaot ang isa ka Negros Anon Queen. Nag-init naman ang gabi sang ipasundayag sa mga Negros Anon beauties ang ilang nga swimwear. Kag sa uli ginrampas ang mga kandidata ang ila evening gown kag isa-isa nga nagsabat sa Q&A. Sa ulihi, nangin madinalago ng tiglawas ang kayasan nga si Catherine May Salakot. First runner-up naman si Daphne Algarme sang Baay City kag second runner-up si Renelyn Degit sang Ayungon. Marcian Muico para sa Digicast Negros.